Kagyari naman ang pampabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo silinga weekend. Natapos na ang siyam kaadlaw nga kalikalihan Harvest Festival sa Don Salvador Benedicto. Nagtakop na isang kahapon kag gindagsa sang tawo ang dalanon sang DSB para saksihan ang kahiwatan. Nagsinamo-samo ang emosyon sa mga kabataan nga nagkasakot. Ang street dancing nagasaka panaog sa dalanon sa kabukiran. Ang street dancing nga katugnaw kuveran. Ang street dancing nga ang costume sa participants himo sa mga mais, munggo, dahon sang saging, panit sa mais, banig kag iban pa nga mga produkto sang banwa. Kag ini ang street dancing nga nagapakita sang kultura sa mga Salvadorians. Ina ang saksihan tapos sa tripping ni Rumig at 7 p.m. Kag sa baganihan, ato naman kinalahon ng isa kakatapos ang Boy Scout of the Philippines nga nagpamuno sa isa ka youth organization para matagaan sa atensyon ang mga youth centers diri sa Bacolod. Ina sa baganihan sa Sunday.